Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Adom katuig nga bata nga babayi kagin aligar ginhimuslan na sapwan patay sa barangay Estefania. COVID-19 PUI sa syudad sang San Carlos na patay kag City Hall gin lockdown. Sa mga balita nasyonal, 4.5 trilyones pesos nga 2021 national budget aprobado na sa Kamara. Paghatag sang 13th month pay, wala sang exemption, suno sa dole. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, karon nga adlaw Sabado, Oktubre 17, 2020. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Patay na sa nasapuan ng 6 katuig nga bata nga babae sa isa ka bakanting lote sa Barangay Estefania, Siyudad San Bacolod sang Huwebes ng gabi. Sunod kay Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk Head Police Lieutenant Arlene Torendon, nadula ining bata mga alas 7 ang takna sang gabi kag nakitaan sang himata sa mga pasado alas 10 na kagabi nga wala na sang kabuhi. Dunga pa ni Torendon, may aligasyon nga ginhimuslan ang napatay apang hindi pa ini makumpirmar tungod ginhulat pang resulta sang autopsy examination. Ang inatudlo nga suspetsado isa ni ka 24 anyos nga lalaki nga nagapuyo malapit man sa lugar sang biktima. Palayag ni Torendon, nagupod ang suspetsado sa kapulisan para sa iyaman nga safety. Ginklaro ni Torendon nga hindi isa kapag sungka ang hinimo sang suspect bangod resulta ni sang follow-up operation. Sa karon, preso na sa custodial facility sa Police Station 4 ang ining suspetsado kag natala ng kapasakaan sang kaso nga homicide kag padayon ng investigasyon sa kapulisan sa mahimo dugang pagkaso nga ipasaka batok sa iya. Ano, as reported, no, alleged pa man lang na siya, pero gina-validate na pa ang tanan ng mga reports, although may mga information sa tanabaton, nakandak pa na ang autopsy examination para ma-establish na doon ang sexual abuse na nagtapos. Si Lieutenant Arlene Torendon sang Women's and Children's Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Angot sa mga balita, ginako naman sang 24 anyos nga sospetsado nga siya ang may kahimuan sa krimen nga pagpatay sa 6 katuig nga bata nga babae sa Barangay Estefania, Siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag sang sospetsado nga nadala ini sang tuman kahulugbon, rason nga nahimo niya ang krimen. Patag sang sospetsado, wala na siya sang may napinsaran nga himuon matapos nagsinggitan ang biktima nga nagapangayo sang bulig, rason kun nga iya ginkuga nga among gintunaan sang iya kamatayon. Nagapangayo sang pasaylon sospetsado sa pamilya sang napatay kag nagpalayag nga handa sini atubangon ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman sang iloy sang biktima nga desidido ini nga pasakaan sang kasong sospetsado bangod sa paghimulos kag pagpatay sa iya nga bata. Ikaw gud man ang naglugot. Nadala lang ko sa inom nila. Nadala ka sa? Ang tamang ko kainom sa iha. Sa mo na gabi nakainom ka. Bakit paano nagabo? May birthday mo. Ang kamain sang pagpahayag sang sospetsado. Samtang napatay kahapon sang hapon ang COVID-19 person under investigation sa siyudad sang San Carlos. Sunod kay San Carlos City Mayor Rene Gustilo, ang napatay isa ini ka empleyado sang City Hall. Dugang pagin pa idalo sa swab test sa Oktubre 14, kag pending pa sa karon ang resulta matapos una nga nagpositibo sa COVID-19 ang iya sining amay. Sunod sa City Health Officer sa mga siyudad, nag-develop sang pneumonia ang pasyente. Palayag ni Gustilo kung magwa nga positibo ang resulta, ini na ikaapat nga COVID-19 related death sa siyudad sang San Carlos. Gin-lockdown naman kahapon sang hapon ang San Carlos City Hall kag City Health Department matapos nagpositibo ang 17 tanan ka mga persona. Sa report ni San Carlos correspondent Stephen Presquito, ginpahayag nga 15 sa 17 mga empleyado sa nagkalain-lain nga departamento sang City Hall, isa sa City Health Department kag isa sa City Hospital. Dugang pagin paidalom naman sa mandatory swab test ang tanan nga close contact sa mga nagpositibo subong man ginpatigayon ang contact tracing. Nanguna naman ang siyudad sa Bacolod sa may madamo nga bago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa rin nakarecord ini sang 63 kabago nga magkaso. Ginsundan naman ini sang Iloilo nga may 58, probinsya sang Iloilo nga may 22, Negros Occidental nga may 15, kag Aklan nga may 2.
Sa datos ng Department of Health Region 6, ang Western Visayas may kabuusan na karon nga 14,352 ka kaso sa COVID-19 matapos nadugangan sa 160 ka bag-o nga mga kaso. Naglambot naman sa 10,964 ang kabilugan nga recoveries matapos naka-recover ang 146. Samtang nagpabilin sa 347 na patay, bangod wala sang record nga bag-o nga mga nagkalamatay. Sa iban pa nga balita lokal, gindayon naman ni Philippine National Police Chief General Camilo Cascolan ang Police Regional Office 6 sa mga inisyatibo nga ila sininga ginahimo. Sunod kay PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong, nakita ni Cascolan na programa sa idalom sang pagpamuno ni Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Dugang ni Malong ang PRO 6 sa may programa nga Stronger PRO 6 nga nagaangot sa 9-point agenda sang National Headquarters. Sa tung Webes, ang PRO 6 nagpresentar kay Cascolan sang Birada Semana, Food Bank, Tokhang kontra Armas Luthang, PRO 6 Multipurpose Hall sa tuong Oktubre 15. Si Cascola nagbisita sa PRO 6 kag nagtambong sa pila ka mga aktibidad sang kapulisan. Samtang ginklaro naman sa Police Regional Office 6 ang ining balita angot sa pagpabalik sang bulang suno sa pahayag ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Wala sang kung kinahanglan pa ni sang approval gikan sa National Interagency Task Force National. Suno sa akong National Interagency Task Force, ini ang pagpabalik sa bulang ang ginrekomendar ni PNP Chief Camilo Cascolan sa pagbisita sa PRO Region 6. Doon nga panimalong wala sang puder ang Philippine National Police o PNP nga magmando sa pagpabalik sang bulang. Una, ginrekomendar ni Cascolan sa Department of Interior and Local Government ang pagpabalik sang 30% nga mga audience sa kung may pabulang ginman. Base sa Omnibus Guidelines Implementation sang Community Quarantine, ginadumalian ang pabulang. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover naman sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Sagay ang 7.5 milyones pesos nga balor sang school supplies kag iban pang kagamitan sa Department of Education sa among syudad. Sa press release, nag-alokar ang syudad sang 4,012,257 nga balor sang school supplies para sa 11,690 ka kinder to grade 3 students sang Sagay kag 3.5 milyones pesos nga balor sang high-speed color printer machine nga may sorting kag stapling features. Ang 4 milyones pesos nga budget na nagigikan sa General Appropriation Act funds, samtang ang printer gikan naman sa pondo sang local school board. Dugang palakip sa lokasyon ang pondo gikan sa GAA among donasyon sang Knowledge Channel's Portable Media Library sa 53 elementary schools kag tanan nga secondary junior high school kag radio cassette sa 2,135 ka estudyante. Samtang tuyo naman sang high-speed printer machine nga mabuligan ang mga manunudlo sa pag-produce ang self-learning modules. Naibaluan nga ang Project Lapis kag Papel ang napatigayon sini nga tuig bangon nakita sa mga opisyal sang LGU sang Sagay sa pagpanguna ni Mayor Alfredo Marañon nga kinahanglan buligan kag iyahan ang mga estudyante sa tunga sang nagapadayon nga pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13. Kasa ato naman. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan. Good morning, Liwat. Aksyon Eden, the lady in red. Beautiful and gorgeous Eden Aboso. Ay, gabi. Very Ma'am Vanessa Mayo. Galing yung basa ko man actually. Ay, kabalo ko kagabi. Ako naman na tripani president. Ang balya, kung sino ko naman kapakot sa color, sang bayo ko subong. May $5 kay Ma'am Vanessa Mayo. Perte, no? Galing wala ginsang nakahambal kagina nga Red. color red. Ilaya may blue, may orange, may yellow. Okay. Wala sa Ginpa-contest, gagaling nila. Gani, ako naman na tripan. Sige, lagi na president. Sige. Alex Montesa, maing aga sa imo, dira. Michelle Sayo, watching live lang. Good morning ko sa mama niya, kay Mila Sayo, dira sa Talisay. Michael Joseph Helado, salamat gid sa mga tao nga nag-greet sa iya kuno kadlawan kahapon. Kay birthday ni kahapon, Aksyon Eden mo, no? Correct. Sakay, ma-follow mo siya. Ara, ako gani sa babababaw, kay Kagina, wala pa to na ano. Gani man. Tito bababa mo na ako nagalin. May ara pag yung pinakababaw. O, ikaw da, sino? Si Nonoy Manuel, watching from New Zealand. Si, of course, Sir Alex Monteza, hambal ni President, 291,366. Understand na na. Good morning, and white $5, kaya naka-orange. Kaya hindi ni siya orange, it's Red. color red. Red na siya. Color read me. Ruina Helardo Harobel. Good morning kuno ko sa tatlo niya kabata, si Steven, John, Alisa, kag Queenie. Ay, apat Oo, miss na kamo ni Mama. Sobra. Love you always. Giancarlo Tanalgo. May aga sa duwa nga nagahatag sang bag-o nga balita Aksyon Eden na Action Boy. Aga pagapamati si Mama kag Tatay Rosel kag Juanito Tanalgo sa Barangay Pahanuko. Nanay Efren Salanap. And of course, Ma'am Vanessa Mayo, hambalya ka namin. Ganun ko sang imo nga color sang bayo, boy. Ako nang imo? Yellow. Hambal, may ara na siya, hambal, na color yellow. So, di ka nagampi man, no? Kalayo na gid si imo, aw? Tiki, wala. Din ka na yun, ha? Sige lang. Ay, dalom ka na iya. Mo na din pinakababaw. Ato mo na pinakababaw mo, ari pa yung kadaan mo, pati sa babaw, pagid dyan. Sige, go, alert na, go. Mo na ganito, sila ko si mo, di ka nadampi daw kalayo na sa imo man. Sige, kay Dirico Gina, kay Jane Bordios Cordova, Hazel Alvarez, Helen Montano, good morning man. Kay Ruina Helardo Harobel, na takay na. Sheila Ombion, Noniluna Calamba, R.R. Montoya Rihinio, isa din ko na patamyaw lang si Tatay Mingo Espigol, Kaglina Espigol, nagapamati subong, katunogin sa ilaradyo garagaak. Sa pamilya Di Asis kanos Talisay kag family Harobel, ilabi na kay Helen Harobel kag Papa Erwin Harobel ginatamyaw ini Rowena Harobel. Sa kay Heaven Jocelyn Kalamaan, good morning man. Dra ka na dayon. Perfect. Amo na napagsulod. Pinakababaw pag ikilig sa mga buhay-buhay na. Okay. Hindi ka na to, sige na. Okay. Kay Ami Ambagan, watching from Hinubaan Negros Occidental. Leonilo Diploma, good morning man.
Zandra Baran, good morning. Happy Saturday morning, everyone. Kapeta with butong ni Bongbong of mayo Pontevedra sa Puro Carmen. Wow. Doon lang ako magkaon butong ba? Sige. Then, next ako ha, sa kay Okay. amigo natin Roberto Juan Bolgallo, good morning. Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Ronnie Vega, Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, may aga sa imo. Sa kay Edwin Escopel, Jan Trono, mga taga-bago niya Jan Trono, kag kay Josefa Cabrera, good morning sa imo. Good morning, man. Awa mo niyang balimang Vanessa Mayo. Wow, action boy. So yellow, mellow. Very nice color, Gidya. Kamunga too. Looking great. Thank you so much. Melo, Ma-Earl, good morning. Joe Art Halandoni, good morning. Pagkigreet lang ko no Big J Store sa Hinubaan, Tabok, Suba. Nagapamati, samtang nagapangapay ang mga Kolokoy boys. Hello, good morning. Mga taga-Hinubaan dira, good morning. Yes. Sa Merls Labrador, good morning man. Gamay Kansana Noblezada. Jess Adlock, good morning. Bia Jonathan, of course, good morning. Sita Aquino, good morning, watching from Saudi. Thank you. Ma-follow mo da? Okay. Perfect. Sakay din ka na to dampe? Giona Gion. Kadasig sa daw, hindi ko makita. Kay GB. Okay. Kay Teresa Oliveros, good morning. Sa kay Mario Lunes. Sa tanan nga family Lunyes sa La Castellana kay Nigaran. Good morning dara sa inyo. Ate, sige, ang iban later naman sa alas 7, ano? Standby. Mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Kamara sa third kag final reading ang ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga budget para sa 2021. Sunod kay House Ways and Means Panel Chairman Joel Salsada, ang 2021 nga national budget nagalukar sang 893 bilyones pesos o kung 19.8% para sa COVID-19 response. Sa 893 bilyones pesos, 2.5 bilyones pesos ang para sa pagbakal sang anti-COVID-19 vaccine. Ang kantidad nga may 10 bilyones pesos nga kulang sunod sa Department of Health. Sunod naman kay House Minority Leader Benny Abante, ang amo kantidad maka-cover lamang sang 3.9 kamilyon ka mga Pinoy. Gindeklara naman sa Department of Labor and Employment nga ang employers hindi mahimo ma-exempt sa paghatag sang 13th month pay benefit sa ilang nga mga empleyado. Sa Labor Advisory number 28, nga ginpirmahan ni Labor Secretary Silvestre Bello III, ginpahay nga ang doling wala sang aplikasyon para sa exemption sa pagbayad sang 13th-month pay. Nabutang man sa advisory nga ang employers dapat magbayad sang 13th-month pay sa Desyembre 24 kung antes ang gintalanan nga petsa. Ang ina-require nga balayran sa employer hindi dapat magnubo sa 1/12 sang basic salary nga ginsweldo sa empleyado sa isa ka tuig. Pagkatapos mag-resign bilang House Speaker, si Taguig Representative Alan Peter Cayetano ang ginilisan man bilang caretaker sang 1st District sang Camarines Sur. Ini nga development nagwa matapos ginaprubahan sang Kamara ang motion nga pagbutahan kay Rizal Representative Michael Duavit bulos kay Cayetano. Si Duavit amo ang magabulo sa pwesto ang ginbakante sa napatay nga si Camarines Sur Representative Narisa Andaya sa bulan sang Hulyo bangod sa balatian nga cancer. Si Cayetano bilang Speaker sadto amo ang giningadlan bilang caretaker sa distrito ni Andaya. Gintugutan naman ang pabulang apang mahimo lamang sa mga lugar nga ginpaidalam sa Modified General Community Quarantine ukon sa mas manuwo pa nga classification subong man ayara ang pinal nga desisyon sa local government unit. Sa resolusyon nga ginaprubahan sa National IATF, ang lisensyado nga bulangan mahimo na makapatigan sa aktibidad apang kinahanglan nga magsunod sa health kag safety protocols sagod mapunggan ang posible paglaptas sang virus. Wala pa nakapagwa ang IATF sang detalye kung paano makalantaw sang bulang. Samtang gintugutan man sang IATF ang off-track horse race betting stations nga makaoperar sa idalom sang GCQ kung mas nubo pa kag subject man sa health kag safety protocols. Ginatugutan na sa COVID-19 Task Force ng Pilipinas ang non-essential outbound travel sa mga Pinoy. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pulisa mag-epekto ni sa Oktubre 21.
Sa idalom sang guidelines, ang mga biyahe dapat may travel kag health insurance subong man magpasa sang kumpirmado nga round trip ticket para sa mga biyahe usar ang tourist visa. Dapat man nga mag-execute sang declaration nga na-acknowledge ang risgo sa pagbiyahe kag may negatibo nga antigen test sa sulod sang 24 oras antes ang pagbiyahe subong man sundon ang COVID-19 guidelines para sa returning Filipinos. Doon nga pa ni Roque, dako ang benepisyo sa pulisa para sa mga Pinoy nga gusto bisitahon ang ila foreign partners dito sa abroad. Mas madugayan naman ang pagpagwa sang resulta sa COVID-19 test sa mga mapauling OFWs kag non-OFWs. Sa pahayag sang Philippine Coast Guard halin Oktubre 15, balik ang PCG sa mano-mano nga processing sang swab samples nga nagakakolekta sa one-stop shop sa NAIA Terminals 1, 2 kag 3. Tungod sini ang RT-PCR test results ang mahimo mabaton paagi sa email sa sulod sang duha ka adlaw, hindi kaangay sadto nga wala pa sang 24 oras bangod may automated pre-processing system. Sunod sa PCG, silang ginmanduan nga maghatag sang negatibong RT-PCR test results samtang ang Bureau of Quarantine naman ang nagapakig-angot sa tanan nga returning overseas Filipinos nga magpositibo. Nagpangayo naman sang pasaylo ang PhilHealth sa Philippine Red Cross matapos ginpaundat sang PRC ang COVID-19 test sa mga migrant workers kag medical frontliners. Sang napaslawan nga magbayad sang ila utang nga masobra 903 milyones pesos ang PhilHealth. Sunod kay PhilHealth spokesperson Ray Balenya, ang atrasado nga payment ang kabahin sa pag-review sa bagong nga presidente nga si Attorney Dante Gueran sa partnership sa PRC. Sunod kay Balenya, ginhulat na lamang nila ang clearance gikan sa iban nga government agencies agud nga mabayaran ang ila balayran. Sa damlag lang nga statement sang PhilHealth, una na sila nga nakabayad sang 1.6 bilyones pesos para sa masobra 400,000 ka test nga ginpatigayon. Samtang ipahayag naman ni PRC Secretary General Elizabeth Zavala nga mag-resume sila sa pagpatigayon sang test kung masettle na sang PhilHealth ang ilang nga balayran. Sa katapusan nga balita national, nadugangan naman sang 3,139 kabago nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Sa report sa Department of Health, naglabot na sa 351,750 ang kabilugan nga kaso sang pungsod. Ang bagong nga kaso na record sa NCR nga may 1,003, Cavite nga may 206, Rizal nga may 175, Laguna nga may 138 kag Iloilo nga may 126. Ginanunsyo man sa DOH ang 786 kabagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 294,865. Samtang nagdangat sa 6,531 kabilugan nga napatay matapos nadugangan sang 34. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kag Inyong ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.